Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bangod sa aligasyon nga ng Sasko sa Facebook account, isa ka 13 anyos ang ginbuno patay. Suspect gipasakaan sang kaso nga murder. Yaring report. Na-detain sa karon sa Police Station 8 sa Bacolod City ang 18 anyos nga construction worker nga si Edmond Sobrigon. Miyerkules ang iya ginbuno ang isa ka 13 anyos nga solterito sa may Purok 6 Barangay Tangub sa Bacolod City. Suno kay Edmond, naakig sa kay ginsaskuan sa biktima ang iya nga Facebook account. Ano na tabo nabilin mo yung account nga bukas? Hindi agin dugin ano yun daw. Ginsudlan? Oo. Tapos? Gin dugin na gamit ka bla. Tapos? Ano ginubray sa imong account? Dugin na yung putangan niya mga binato. Amukon nga sa Miyerkules ang gabi, iya ini nga ginbatayan kag ginbuno sang ice pick. Sunod sa commander sa Police Station 8 nga si Major Jory Puerto, nagsabtanay pa ang duha kag ginhali na lang sa ginbuno sang suspect sa dalan sa guwa sang kompyuteran. Nagambal ko ni ang biktima nga ambot sa imo ay. Muna bala. Oo. Kaya sila batian ang witness. Tapos nagwa ni ang atong suspect. Muna nga nanghulat siya sa gwa. Natayan din ang daan. Natayan na nga daan. Di pagwa sang victim tanga minor de edad. Ginkastigo, ginbuno-buno yan eh. Sa siningadalan, natabo ang pagbuno sa biktima. Nakadalagan pa ini sa kompyuteran para magpanugid sa iya nga amay. Ang bata nagdalagan pakunta ni mga itabang sa iyang amay sa kasulod sa kompyuteran kay dili siya nabunan sa gwa lang. Giningagaw pa siya nila dason karga, gibuligan yung karga sa tricycle para madala yon sa ospital. Pero ang bata napatay. Matapos ang insidente, nag-surrender man sa PNP ang suspect. Nagapanawagan si Sobrigon sa iya mga ginikanan nga bisitahon siya sa presuhan kay wala gid sila makapakita sa iya. Ano, ngayo lang ko tanay bulig kay nanay ko kay tatay. Buligan mo din magbaon mo kompleto to na. Kahapon, ginpasakan ang kaso nga murder batok sa iya.